kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon tagpalamati region-wide, mga pangalagad kita sa nabiling isa ka oras 19 minutos karon nga adlaw Sabado 9 petsa 3 bulan sang Nobyembre, nagapabiling gyapon sa tuig 2022. 22 dias na lang ang nabiling. Preparar ihada kag ihado para gana preparar man sa mga maninay kag mga maninoy. Nabili pa kita nga bali 29 dias. Ato naman sa gurawon ang pagsunod sang bagong tuig sa 2023. Sabado naman nga edisyon sa inyo sining nga panatuntunan sa kinaantan liwat na panaton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sining kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dara na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang ato sining matagdulungan oras sa kagabiyon ng ato sining patrol kay na panagarambiyon sa pinakabahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Ato naman liwat kabantayan kag himulsuan. Amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is pang Sabadong edisyon sa inyo palatuntunan. Buylog nato ng puwersa Action Dale Salazar. Opdama kita sa ato sining mga technical partner. Diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Kag dito man sa transmitter. Ang aton nga piloto sa patrol. Buylog pa nato ng puwersa ni Aksyon Nino Bugina. Atong salingan News Center sa pagbantay sa mga updates sa balita nasyonal, international. Justin Report, Flash Report, Breaking News. Upod nato ng puwersa ni Aksyon ang Defensor Lisay. Dili naman sa Studio A, sa technical side. Buylog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Henry Pulgar. Back up din sa itong IT expert Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan, ang inyo sinalagad, ang inyo silang Kurban Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ako sa nabilini sa kaoras 16 minutos sa pagpangalaga diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ang inyo karon nga mga greetings sa ato sila nga Facebook Live, sa ato sila nga mga Facebook lover. Nga nagalanta ko nagasunod sila ato nga pagpangalagad kada gabi. Isa-isahon tala karon sa pagbabasa. Ang importante, like and share para everybody happy! Una sa Aksyon Balita!
Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nakataya naman sa STL, i-recap na karon ang tatlo ka draw. Kag sa mga nakataya sa loto ang 655 kag 42 nga resulta. Aton man natong ron lawagon, dugay. Ante sa mga report na gika sa ato siring nga mga correspondent. Naon tayo report sa ato siring nga patrol. Balaon tayo ang sitwasyon sa paglibot-libot ni Aksyon Dale Salazar. Pagpulos pasipla sa pila ka mga daranon diri sa Metro Bacolod. Thanks God, it's Saturday night. Maayo ang lakas sang panahon. Madayon ang randadi kag walda-walda sang aton nga mga kaaksyon. At least wala sang problema kay maayo ang tiyempo. Para na si Aksyon Dale Salazar, sitwasyon sang Metro Bacolod Sabado night. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Dale, may gabi, Pesarin. Yes, magandang gabi aksyonary kag sa aton sila mga ka-aksyon na happy Saturday sa aton sila mga ka-aksyon na nga subong nagapaliwaliwa no after ang isang semana nga pagpangabudlay kag pagtrabaho. This time aksyonary ang patrol live na live kita diri sa area sang Upper East Avenue no may diri sa food bazaar no nga ginapatigayon no until January 15. Do ka bird sa ako niya. Oo, do ka kwento tabaan ka sanag sa imo sining color sa imo sining kwanda nga live. Ga-reflect ang panagsundin ga-reflect ang siga sa sugay. Trapuan to actually kay depende na sa ano bala sa camera na narado nagsanag-sanag. Nagsanag-sanag ang aton siling footage no diri sa area. Ang basar mo matsako da mo gagakaong guradan ano, kay inom-inom. Subong action Eric makita Andre naton sa area nga may pipila pa diri ka mga individual no nga nagakaon sa sini mga tinaw na action Eric actually wala gid lamang dugay sang nagabot ang patrol diri sa area so nato gidlibot ang pila man ka portion sang Bacolod City kag Subong alas 9:47 ang sakna subong nga gabi damo pa diri mga individual ang nag-chill out no sa night diri sa area sang Upper East Avenue actually kung magadto ka diri kami sa lakyan ka damo diri sang parkingan ay gulay ni problema da kay do ka wala dia problema sa parkingan like diri sa atong area amo ni silang alagyan actually amo silang alagyan amo na tang entrance bali Dale wala libre ang entrance actionary kasi para mo lang imo siling wallet para at least may kaunon ka man bala bagad to ka diri sa may food bazaar mo na ano man may ano dang food bazaar Dale ano da magluwas may nga mga baligya mga RTW mo on pagkaon ano. Yes, actionary may ari diri sa last nga portion sang sining nga bazaar nga may mga pagkaon, mga inasalan, may mga kapihan, mga shawarma, mga siomai, and then diri sa my right side, dumera sang mga RTW actionary. Dali ka wala daily na yun, no? May ara possibly actionary ka nag-serve man, kay tikod nakita Andre naton, hasta pa sa punta ang food bazaars, no? Diri sa area. Matsa ko doon, wala sa may nag-ainom da? May nag-ainom na da? Kita mo may mga botilya sa lamisa, Botilya mo na sa usawan. Pero may botilya sa lamisa, botilya sang beer sa lamisa, so far diri sa aton nga side wala kita diri sang may nakitaan nga botilya sang Matsa ko doon ba si bawal na mag-inom Dale? Pati regulated mo na generic no kay ti ang ining lugar ti do private private ang ining lugar kasi amo to na mention naton kun halin ka actually direct dito sa may Dalan Lopez High na sulod ka diri sa may Upper East Avenue may ari diri before sang McDonald's bla diri ka magsulod ang inyong sining mga salakyan no actually pwede ka to ka parking sa may tubangan ting sa fast food chain and then pwede ka man diri makaliko no sa likod nga bahin sang sining fast food chain kag diri
no, may pila diri ka mga salakyan nga naka-parking. Kag wala gid sang problema, magluwas lang abi kon nadamo-damo gid sa mga pribado ang mga salakyan. Oo. Kag mga tawo ang nagakadto diri sa lugar. Ang parkingan sang motor ara man no, magluwas sa apat ka mga guma or four-wheel nga mga salakyan. Oo. And then sa maton sinatubangan, ara pagida sang parkingan kay actually ngini nga dalan aksyonerik pakadto ni siya sa may drive-through area sang McDonald's. Okay. Rekta-rekta ni siya pag aksyonerik ko dito kung magliko ka going sa may kadto ka dito may area sang home site nga side or liko ka diri sa area sang padulong sa Bacolod City government center action na Eric. Kumbaga ti kun parkingan ang imo sining gina-problema ti wala gid magproblema kun diri ka magkadto. Actually ang sana sa mga gina-consider actually kung magkadto sa katawo or maglagaw ang parking space amo ginaing sa mga consideration no na ginatan-aw especially kun nagamaneho ka bala actually ang mga tawo nga na magluwas kung natakan sa traffic, kung magkatuti sa kalugar nga wala sa parkingan, na dito dugang pageda ang kusmod sa mga drivers sa pagod may kabudayan no sa pagpangita sang parkingan na action na Eric. Mayroon na akong pasahero ka. Pero kung driver ka gani, ati isa ginaka-challenge sa imo para magpangita sang parkingan action na Eric. Kara may pila ka mga salakyan nga nagwa wala gid amang dugay o ba naman sang available nga parking area sa sining nga lugar. This time aksyonerik malibot ta bala no sa libot area. Libot kay gusto ko yung matanaw ng lugar da nga sanag-sanag kayo. O ari first nga kiosko inasalan no. Kung natakan ka or nagutukan ka dito sa may Manukan country o dire pwede ka dire maka-plastar no kay dito sa may Manukan country kabudlay ito sa parkingan aksyonerik no especially dito may lapit sa may SM City Bacolod kasi damo sa mga salakyan o mga RTW sanag actually nga area sanag pa wala problema parkingan. Actually, November 18, 2022, sa nag-open ang ining area, ang Food Bazaar. And then, aksyonerik, until January 15, 2022 pa mag-ooperate ang ining location ngiti saman sa mga added attractions sa kumbaga diri sa may syudad sang Bacolod. Actually, diri sa area galiom, mas damo-damo di sang tawo. Galing kayo daw wala sa imo da nga live action dito ko kita botilya ka beer daw. Oo, gani. Laban di aksyonerik, mga milk tea, mga iced tea. Matcha ko ba? Wala na gurong mag-inom beer siguro? Kapihan na, kumbaga tiba sige regulate man ang mga baligya of aksyonerik para at least wala sa mga kinagamo. Correct. Diri sa area. No? Kasi kung makita nato ng mga marketing post nila regarding sining lugar, supposed to be mayara sa mga acoustic night aksyonerik every Friday, Saturdays and Sundays. Pero subong nga Sabado nga adlaw ti wala kita sang may nakitaan diri or may napatian nga acoustic no sa Sydney nga mga tinion na aksyonerik di subong apisar nga manog tungang gabi manog alas 11 na alas 10 subong nga gabi at ang ibang diri paliwaliwa no kag makita diri naton ibang gani naga tika-tika man sa mga palaklon no diri sa area kasi magluwas sa pagkaon may araman sa pinadiri ka mga RTW o kung mga bayo na pwede baklon sa mga luyag magbisita diri sa lugar action. Ang namin na dahil kung takaan kaya mag ukay-ukay pungko ka na sa lamisa ka magkaon, sige dahi ukay-ukay sa imo nga upo, di ba no? Correct aksyonerik. Kung baga kung natapos na nakaon niya, kag gustog ka na, pwede ka baka walking, kag pili man diri sa pila ka mga kiosko, kung magbisita sa pila diri ka mga baligyaan. Kay ba city, for sure, no? Mga budget friendly man ang mga presyo no? Sa pila ka mga bayo. Gaging display diri sa area sang Food Bazaar and Christmas Bazaar. Diri sa Upper East action, Eric, no? So, matagid mention naton, open pa ang kalabanan sa mga kiosko diri sa area, ang mga food stall. And then, from Food Bazaar, pila lang ka steps, no? Ari naman kita diri sa isa ka open air na park, diri sa may Upper East Avenue. For sure, why ka pa rin kakatwaksyonerik ka? Ay, why gid gani. Why, pati subong libuton, takade, virtual tour, kumbaga, sa aton sining mga ka-action nga, nahidlaw do sang Bacolod City nga tiisay ni sa mga development. Gusto ko to tanin ko magkanto ko da ara ka kag may nagahulas ka botilya bla.
Ay, do kagawad sa ako diri sa area. Oo, kagati Ay, adrenaline do ka na diya do ka kabataan gali daw. wholesome. Oh, do ka wholesome na tinga area ya. Oo, so wala na diyang masyado party ang diri nga area sa may east nga portion Oo. sa Bacolod City nga amo ni siya no ang sitwasyon di sa may park no sa Why na dili sa Upper mga East sound? Avenue. Subong wala sang sound action Eric pero isa diri sa mga ginakadtuan amo ni siyang Christmas tree nga recently amo ni siya ang gin light on no diri sa may Upper East Park pero subong do wala nagagana do wala nagasiga Do may mga- ang May mga Christmas tree. lovers pa kada nga nasibit sa imo kamera ho. Oo, man gani kay magluwas dito sa Bacolod Public Plaza nga do ka do ka common na kumbaga actionary nga lagawan ng plaza Oo. ang Capitol Laguna. This time diri naman sa may Upper East since do ka damo diri sa mga Instagrammable nga mga spots and at the same time mas tawhay diri actionary kun Dale? mayo ang panyempo naton yes actionary. Post ka na dali lang ha kay balikan ko na ikaw dira kay check taning ato sini nga commercial break. Balikan ko na dira sa mo sini observation report Action Dale sa live dira sa may area sang east na no west east to Action Dale. San by dira balikan na ikaw pagkatapos sa atong importante nga mga pahibalo. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami may libre sila nga check up diri ang hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat.
Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or likoton. Pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat natin sa TM na ginatawin sa aming hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Salamat nito yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag maibasihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Malikanta si Action Dale Salazar sa Patrol. Action Dale, please come back. Yes, Action Eric, nagapabiling kita sa gihapon diri sa may Upper East Park. Makita diri naton nga damo actually sa mga kabataan nga nagsanay nagampang diri sa area kag sa isa diri ka side Action Eric sang Sininga Park may mga nagalinya diri. May mga nagalinya pero ang Silver Black Action Eric nagalinya sila para makabakal sang ice cream. Kaya mo na siya nga side ang bago na Black Action Eric sa una diri sang DMMC no amo ni siya ang daan nga bagon nga sang una gina usara no diri sa area kag di amo na sa subong angin kumbaga gin refurbish no or gin butangan sang extension kag diri pwede makabakal sang ice cream ang publiko no kun amo na mention naton kun duyag mi diri ka rin sa party pwede ka diri may baklan ka diri sang ice cream o kun ice cream nga may soft drink sa Action Eric kay diri sa diri ka fast food chain so halos damo permitaw Action Eric bulubudlay man magsagay ka to pila madugayan ka no si amo ni ang isa sa feature kumbaga sang sining Upper East Park ining outdoor no outdoor setting nga pwede ikaw makabakal sang ice cream. Ano makita mo sa aton sining Facebook live natin ining mga nagapila nagahulat na sila sa sining turno no para makabakal sang ice cream kumbaga pang dessert Action Eric. Kung sa iban ka magpanyapon pwede ka magkakadto kag dili ka mo magkaon sang ice cream action Eric malibot kita no diri sa area actually katindo no sang lugar and then makita andiri naton nga halos pila ka mga corners ang mayara sang garbage can Action Eric kumbaga bisan diin ko lang diri mayara gid sang halabuyan sang basura kag wala sang rason para kundi lang ipanghaboy ang imos ning basura Action Eric no so kalabanan sa mga nagalagaw mga kabataan, pamilya, and at the same time may pilaman ka mga grupo sa mga pamatanon, mga riders no kay makitaan diri naton damo-damo man sa mga motorsiklo ang naka-parking diri sa pihak nga panapa Action Eric kung loaded to ang sasulod no magkaon actually pwede ka man diri kakaon kung naga-bike ka Action Eric nga takaan kaya bala magsulod pa no nga may wala bantay ng musling nga bike pwede mo di ma-parking ang musling nga bike Action Eric diri sa may sagwa safe man kag magkaon safe man kay dumiyara man sang rack wala Action Eric bike rack kumbaga may parking ang gidya mismo nga design no para sa mga cyclist, mga bike enthusiast nga magplastar sa inasining nga bike. Actually damo dili nagapamahaw no magbike diri sa may Upper East Avenue and then malabay diri sa diri ka Kalan-an fast food chain and then say amo ni sa tambay picture taking kag relax ang iban gani daw diri na naga-meet up Action Eric for reunion especially ang mga mag-classmate mula sang high school, elementary or college kay subong nga December amo man siya ang tion para mag-get together Action Eric ang aton sa mga action especially nga subong
especially kung adult ka na action Eric, wala ka nagbation nga mag-meet up si mo sa mga friends, si mo sa nga day off, panguti. Kung mag-day off ka, nagapahuway ka na lang, gusto mo lang ipahuway, ang imo sining ang day off action na Eric, no? Kagati ang na-mention ko kay na nga mayo ang paniyampo, mas mayo nga maglagaw, no? Diri sa area sang Upper East Park action Eric. Kung makitaan mo gani, no? Damo-damo pa nagapangapit sa sulod sa sining area no sang Upper East action Eric. Magabalik kita diri sa may bazaar kag check naton to, balikan naton kay namin nabatian ko nga sound bala recorded nga music action Eric ang gina-play kay or wala na yabla sang acoustic no naga play sa sinema nga sakto ko hindi na siya acoustic nga live kundi speaker na ang nagatokar diri sa may bazaar sa may Upper East action Eric, no? So mani ang mga kultura naton diri naga picture taking sa upod ang ilang sining mga pamilya sa sining mga tinion action Eric. Ma-pull out ang patrol no kay sa sining mga tinion. So halos nalibot na naman ang ininga area kagdi sa mga wala pa dira nakalagaw basi makachampo sila since buwas Ladlaw Domingo. Pero buwas action Eric may ara sang activity ang STI Was Negros University amo naman yung isa sa lauman sa publiko ang heavy traffic dira sa area sang Dalan Lacson, no? Since may ara sang Christmas Festival of Lights nga pagahiwaton na buwas ng adlaw na 5:30 sang hapon alin dira sa may Dalan Ramos mag-parade ang mga estudyante sang STI Was Negros University tubtub sa may Dalan Rizal. Maliko ini sila patuo tubtub nga makalabot sa may Bacolod City Public Plaza action Eric. Pag dito mera sang series of performances halinman sa mga nagkailain nga mga colleges sa kon departamento sang nasambit nga bulutkuan na. So for action Eric, kamo ning observation report nga madulong sang patrol karon nga Sabado sang gabi rekta diri sa area sang Upper East Avenue. Ang action nyo, Action Dave Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Action Dave Salazar reporting live dira sa may Upper East. Sitwasyon, syado ka tawhay, kag syado ka suabi sa lugar kabugnaw nga kaligwa, no? Balikan na karon sa Action Dale Salazar sa tipo ni sining mga aksyon balita sa balik niya sining pagpalakad sa last kag final stretch sa inyo sining palatuntunan. First batch are sa ato sining greetings before sa nga report na kadugay ni Action Nelson Pateño. Happy rin sinindira kay Madam Gloria Dislati Sombito and family dira sa Banwa sa Valladolid. Kay Toto Dax Sombito, gali happy birthday Toto Dax Sombito. Madam Gloria Dislati Sombito. Si Cons Gariando paurok-urok ba no? Sakay Cathy Veer kay Rosalie Alvarez dira sa Kalumangan. Apili sining lang. Kinatamya ko ni Cathy Veer si Chay Bibing Coronica sa Gan Subdivision na Carlota. Alin na kay Cathy Veer. Si Nanay Evangeline Naranawa. Sila nila ni Hulagay, kay Bibings Artos, kay Richard kag Nening Peruelo sa Barangay Alhis, Puro Kaysano. Alin na kay Evelyn Sinaon ang Panamyaw. Rolando Hostiniani, may gabi. Kay RR Kabahog, sa mga Kabahog family dira sa Manaplag kag Cadiz, natamya ka mo ni RR Kabahog. Happy listening lang. Sa iba may Land City, aras Toto John Fred Aguilar, paurok-urok man. Si Dennis Nuestro, araman. Sa Sindalogway, Barangay Balaring, Siray City, araman si Mario Olvido Aquisa. Milili Oligo sang Vanes Cafe del Stangob may kabigid. Kay Mr. and Mrs. Donald Agleya Kabasag, happy listening.
sa Pulang Duta, Barangay Lagasan, Bago City. Naga-monitor sa to si Jonathan Renaxio. Salamat, gid. Kay Maria Teresa Yong, good evening. Butchoy, good evening. Kay Toto Jory ni Pomoseno. Kay Fernando Bongbong Narciso, kapurok-urok man siya. Kami ako dira si Patricia Jimenez del Castillo, dira sa La Carlota City. Alin kay Chivel Bambi Ramos Histosani. Ibon Botser San Germany, may kabigay kita tayo ng pamilya dira sa may Morsia. Sabi na labagan kapurok-urok na si Scout Ranger. Kay Arthur J. Pilasor, Vanessa Cagduak Matmeo, Mama Lulit, Papa Joe Delagdon, Alma Oligo, Noel Amar, MJ Season, pamilya ko dara sa Pandanon, Morsia, Pandanon DSB, kinatamyaw kamo ni Madam Jinky Delagdon sang Arizona, USA. Si Lorna Dilinsyara, sila ni Rimley Rabicani. Pagbalik naton, report na ni Aksyon Nelson Pateño pagkatapos lang sa aton importante nga pahibalo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman, Brown ng Dason. Brown ng Dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Ayos, pabalik din sa Dalagan Action Night Patrol Program, Sabado Night ka presentation. I-check tara ang mga report na gika sa ato sa lima correspondent. Standby sa report na Action Roger Gotiba. Standby man sa report na Action BJ Pasible. Unahon tanay ang report live gika sa First District. Mga natipon ng Action Balita ni Action National Pateño, area sa Calatrava, Tobosok, Aksiyonad sa San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon! Night Patrol Field Reports! Hari sa Action National Pateño, line number 1 sa report. Son, may gabi, please kabihin. Yes, aksyon na rin ka mang gabi kaga sa aton sining nga mga ka-ERB mayong gabi sa inyo tanan. Daw mayo subong ang tsimpo. Way gaulanda. Way gaulanda mo tao sa Monsini Minchaka Park nga may
fountain na. Ate, very good. Kaya mo man lang kalingawan, actually sa mga tao, sa mga banwa, action, reson mong Oo, baka panginangin. kagati- Sa tiguro sa buong ruta, bulubog na man sa inyo nga lugar. Kana, correct na. No. Muna Dara sa namin. inyo nga tubangan sa munisipyo, may mga bulubaligya, pagpulo pagkaon. Ati wala niga gina kay ti magamo ni oras close na. Ay gali. Pero ang Dapat open tayo lang may nagabaligya nga abre bala son. Trebla. Son? Ha? Sili ko tani may dapat tayo may nagabaligya, matani bala nga dakon may mga tao pa. O ti may ara dito dapit sa may plaza pero urot man ganito ginambalot atok mito. Ikabagon urot guro mong. Ha? Kamaguro nag-urot. Kamag dimila ng iba now. Wala ka temprano pa, urot na mo. Ting nag-open na lang to, medyo kilalaman lang ano, Mga store. mga ululim na man sa action reson dra sa inyo. Ati mga alas 9, medyo sirado na. Sirado na. Wala na gidman. Kung gusto ka mag-inom-inom, dalon mo lang sa inyo balay Ay na. Ati Oo. uwa. Kung dalon mo lang to sa balay mo para nga dito yung tawhay pa. O mo gani man. Kag tapos ang amon niya nga mga masterpiece nga mga Christmas tree diri sa likod sa munisipyo. Wala sang mga sang mga vendors bla. Nami tali ko may mga Ambulant vendors, wala. Nami tali actually so kung may mga kulokyos ko man taligin tugutan ng LGU da bla. Dani kay ti so far daw wala man. Ako sa bagay ti gabi naman na hindi na Oo. ang iba na garo di pakadto na magpulo pa hangin-hangin kag pulo patantan sang picture Pangin-hangin garo picture ka magpulo patantan sang kinaon nila no puli naman dayon pagka alas 10 kay para sa amon di mag alas 8 serbato pagka alas 10 daw wala na gid man taong dalan mo. Ay tuod ka. Kagati kon wala man daan sang naka-line up nga mga activities. Ti ang mga tao kakaladto na lang sa lugar kundi to dulo date bla. Plaza, tubang munisipyo, likod munisipyo do mo lang ng dire mo ang so far nga makadtuan sang tao subong kay ti ang opening may activity ti subong daw wala pa man balik naman sa pitsa 16. No. Tingilan naman na maglululan taon naman sa mga Christmas tree, fountain diha, Christmas light diha, libot-libot, dason pa uli pa, sakto na, pakupos-kupos ang tiyan bla kag magtulog na dayon. Yun na. At yung may discussion pa, no? May tulo-tanawon ang mga taga-Calatrava man Amo magani man kada first time sila nakagwa kag nakakita sang namon plaza di mo malapad na. Kaga tapos hindi ka maproblema kas likod ospital. O kung maglain matiyag mo di lagang at ospital Yes, Action Eric, ang balita rin man nasadya man nga balita sa follow-up naton kay na kadumdum kato sa kaso ni Ili Marceliano blang ginta na patay sa minapasok. Ginkadtuan namon sang katapos ang kapulisan dito sa barangay Refugio sa may Minchaka compound. Kundiin dito siya nag-duty as security guard. Ginapulo pamangkot namon dito kon ano gid ang matutuod nga senaryo kaga pagkatapos ni alas 9 sang gabi nga nagsirit pagid siya pakadto sa minapasok nga daw kalayo. Sang iya nga ginakadtuan Action Eric kaga alas 9:30 sa sanggabi nagalin sa Refugio diribla kag tapos na adto pagid siya sa minapasok more or less guro mga mga 50 kilometers. Ang trabilon sa iyang motorsiklo ti bukid panagyan mo. Daw kalayo bla kag dako nga palamang kutanon nga ti ang iya transaksyon gabi nga ginhimo dito sa minapasok. So karon ang masadya Action Eric sa sinilang hapon pagbalik namon nalin sa barangay Refugio may nagatawag sa katapos ang kapulisan ang iya nga motorsiklo bla nga single nga Honda 110 nga iya ginsakyan didto sa pagpatay sa iya. Nagbalik sa ospital. Ay? Oo. Dito ni sa minapasok mo, amo ni siya ang ginsakyan bla sa ang gitawi car. Kagang ginapatihan ang angkas niya mo nagtiro sa iya.
dito sa mga barangay Mindapasok kay na iya sa mga alauna. Oo. May nagtawag sa PNP ging kadtuan namon dito sa tubang sa ospital nagbalik ang motor. Ang motor sang Ang pamangkot kung sino nagdala. ang motor sang napatay nagbalik to sa Oo. Basi Ang kalag motor sa napatay nagbalik sa ospital. basi ang kuan basi ang ano ni ang kalag sa napatay di man nagdala sa motor. Ang pamangkot ti December 1 sa napatay mo. Tapos pagka tungang gabi guro o kung kaagahon gindala sa ospital amo ni karon ang ginatahi-tahi sa aton sini kapulisan nga posible kilala sang napatay ining nagpatay sa iya. Kay manti nga ang gindalaya dito sa ospital kay manti ang biktima Action Eric nagaobra ni anay sa sa Calatrava District Hospital as utility worker. So dito ya gindala ang motorsiklo nga Honda nga blue ate nakita to kaina nga ati yagid sang biktima ang motorsiklo kaya to dito may unod nga cellphone, may unod nga flashlight, dason mga kwarta abing nga coins kag resibo sang Palawan. Dito nakita nga ang motorsiklo iyagid gali kay manti mayara sang resibo sang Palawan nga nagapadala pa siya kwarta sa isa ka persona babayi mga more or less 5,000 pesos ang ginpadalaan niya. Oo, siya mo ni karon na ginatay-tahi kag ti ara naman ang babae nga ginapadalaan niya kung sinuna kay manti ang aligasyon diri Action Eric may other party mo nga involved bala sakay Ili Marceliano nga isa man sa anggulo nga ginalantaw sa aton sini nga mga kapulisan ulay labot sa ginausoy nila abing robbery hold up nga tabo didto. So nakuha na sa aton sini kapulisan kagati medyo masanag-sanag na ni ang ila sin investigasyon kay may mga ngalan na sila kay nang gin-mention dito hindi lang nato na ni mapalayag kaga mayara na tangalan nga ginakaptan sining posibleng suspitsado kag posible kilalaya kag katransaksyon niya sa kahoy dito sa maya barangay Minapasok kay actually ang suspect sini hindi lang isa, tatlo ini sila ang ginalantaw subong sa aton sining kapulisan suno pa sa kaya pulis medyo lumyain lidawan ti medyo klaro na ni kag ang tao ni amo ning ilang nga ginalantaw kag posible ini man nga tawo ang nagdala sang motorsiklo matapos ang aksidente diri sa may Calatrava Hospital sa Atubang kaya parang apos matris abla ang nagpatay kung siya ni ang nagdala dira ti ang pamangkot dire wala man sa CCTV actually ng ospital mo ginalantaw nila wala sang CCTV kag ang motorsiklo mga duwa na kadlaw antes nga nakuha sa aton sini kapulisan kagintawag sang Calatrava District Hospital nga may nag-standby nga motorsiklo sa ila sini nga Atubang kag kilalaman kay manti ni motorsiklo mo ni usually ginagamit niya nga service mo siya sini nga trabaho bilang gwardiya dito sa may barangay Refugio Action Eric. So sunod sa kay police medyo hap kung tanda na ng investigador ni Major da laban na sa bingo kag solbang kaso bro. Oo, actually ara na may ngalan na. Daw lapit na gid lang. Actually gina monitor na gid man mo. May ngalan na. May ngalan na kag posible upod dia sang una kuno sa trabaho. Sa sa ka-transaction bla. Kag tapos ang ini nga suspect Action Eric na ari na ni sa Rogue Gallery sang PNP kinadakpan ni sang una sa drugs. So medyo medyo klaro-klaro na sa PNP kung sino ni nga tawo kay manti siya malang ang nakabalo nga dra sang una nagatrabaho sa ospital ining tao pinsay guro da pa japong ka trabaho bla
Kaso lang kay ti wala na may gin-transferan nga trabaho nga lain. So para sa iya dito ay gindalong sa may Calatrava District So, Hospital. dako ang posibilidad Action Nelson nga masolbar gid sang Calatrava ng kaso. Correct, no? Correct, no? Kay balo ka muna kung sa mga kuana itahi-tahi-on mo man lang namong mapos na Amo na gani. mabinggo. Oo, kay manti ang cellphone to isa to sang maghatag kasanag sa sa transaksyon niya bla. Oo, kag Kay naging buksan to lubat mo. Oo, kag ang nagdala sang trisiko asang motor na nakilala naman. Na posible kilala naman kay ti wala naman sang lain mo. Hapos na sulbaron ko ng mga muna ng istorya. Mo gani daw nalipay to kay na kay manti ang motor na recover na kag tututanan ang mga ebidensya bla nga makabulig saya especially naging cellphone action. Dako gid na bulig sa motor to kay gaan na identify ang dala sang motor mo. Na-identify kag hindi pa pagisugid sang pulis kay para hindi maampir lang investigasyon bla. So mo next on Erika, ang pila ka may impormasyon matulong naton. Yap. Dali kita na kay commercial break na ko balikan ta kada dugay-dugay. Pwede sige. Stand by Action Nelson ha. Balik ka sa Action Nelson sa iya sining report live dito sa First District pagkatapos lang sa katong importante nga commercial break. Peace time. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila malaw, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Yes, Action Eric, pamatian naton ang kabahin sa pahayag ni Police Major Lumiain Lidawan na hipis ang Calatrava PNP angot sa padayon nilang investigasyon sa kamatayon ni Ili Marceliana, ang security guard ng compound sa Barangay Menchaca compound sa Barangay Repollo. Action Eric. Based po sa gathered na information natin, for validation pa,
Kasi ang information is yung angkas, yan yung bumaril. Din may backup pa sila na naka-tricycle na dalawa. So, talagang planado siguro to yung pagpatay kay Ellie. Then, i-verify lang din natin kung ano yung transaction nila kasi gabi na nandun sa area. And para ma-identify yung mga possible suspects kasi hindi kilala ng mga taga doon. And accordingly, hindi taga minapasok yung mga suspect. So may posibilidad, sir, na ang gulo na ito ay pagnanakaw o may iba pang tayong anggulo? May iba pang anggulo na kinukonsider natin. Hindi ko pwedeng i-reveal para hindi ma-compromise yung ating ongoing investigation to. So amo to action, Eric, ang kabahin sa pahayag sa kag-interview naton sa kaya Police Major Lumyain na lidawan angot sa ila sini padayong investigasyon sa pagpatay sa kay Ili Marceliana dira sa may barangay Minapasa. Daw confident gid si Major masulbar ang kaso. Confidensya kayo kay manti ang mga nagatudlo sa iya may mga reliable person la na nagatag siya sa mga impormasyon, labi na gid man ang ang iya sini nga ginatrabahuan, may istorya nga ginhatag sa iya kung sino niya kaysa istorya kung sino niya katransaksyon ni Ili sang sina nga gabi action, Eric. Sige. Posible basi bantayan tani kung din gini makadto ning ila sa investigasyon kag kung sino mga tao nga responsable sa pagapatay sa kay Ili Marceliano. Report gikan diri sa Banwasang Calatrava. Ka-aksyon nyo Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Ayo, salamat kinaksyon na Sir Patiño. Report ni live gikan sa First District, area sang Calatrava, Toboso, kag San Carlos. Iso kita sa ito panabatin ng Distay Report ni aksyon na Roger Gutig. Gikan naman sa Second District, area sang Cadiz, Sagay, kag Escalante. Natipon ng aksyon, balita ni aksyon Roger Gutig. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Ari sa aksyon Roger Gutig, line number 2 sa report. Jermaine Gabipis kabin. Yes, Action Eric, maing gabi sa itong mga aksyon, sa itong sila Action Eric, mga balita, gikan diri sa may norte nga sa probinsya sa Negros Occidental, at sa tumayo panahon sa mga Action Eric, kay man kung siya, di mapaktan gini, kung siya, gatupa man ang ulan, kag bulbaskog pa blang siya, may upod pang hangin, pero sa nga nagligad ng gabi, dason may paaman pa blang pangilat, sa bunga tumayo gid timpo, diri sa aton sining area, kada binagisuran sa Cadiz kasi may ara nga night market kada gabi, kada mo gi katama sa nagabaligya Black Suneric kag nagalagaw man ang kapulisan naton iya amo ang nangin magsako man sa pagbantay sa nga palibot. Now pila ka mga police report diri aton sini nga nabaton isa ka top 1 station level nga wanted person ang gindakop sa makatapos sa kapulisan gini siya may kaso ini siya nga pagpanghimulos, Nobel recommended niyo ang kaso kasi sinigid lamang nga hapon karong adlaw Sabado pitsa 3 mga malapit-lapit na 5 takla sang hapon sanggit patigayon ini sa kapulisan ang pag-serve sang warrant of arrest. Managpadulong sila dito sa may Hacienda Elvera sa barangay Andres Bonifacio, siyudad sa Cadiz, malayo-layo man nga barangay na dito na padulong ang aton sini nga mga kapulisan sa pagpamuno mismo ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispe kag may ara pa nga upod ang taga CIDG sa Negros Occidental Police Provincial Office nga gipamunuan man ni Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza. Now ang report upod man siya kay Police Captain Eric Doronela, ang Deputy Chief of Police niya, nagpadulong sila sa mga lugar sa siling naton
medyo may distansya, guro mga about 18 kilometers pakadto sa lugar. Sa diin gin-serve ang warrant of arrest siya, gin-issue sang korte sang RTC Branch 60 diri sa may syudad sang Cadiz. Ang gindakop ngini gin-serbihan sa warrant of arrest gikilala kay Alan Lobrico Emiliesa. Alan Lobrico Emiliesa, 38 anyos sa edad, kag isa ni siya ka mangunguma, residente man sa Sidel Vera, Barangay Andres Bonifacio, sining syudad sa Cadiz. Ang kaso ya sining tubang amo ang statutory rape. Criminal case number 22-7730-C. Kaga hindi basta-basta ni kay 3 counts mo, 3 counts of rape. Ang iya siningan kaso gin pirmahan ng Honorable Judge Gwendolyn Jimenea. Ang iya siningan warrant of arrest nga gin-issue sa RTC Branch 60 diri sa may syudad sa Cadiz sa Kapitsa, Oktubre 12, tuig 2022. Pero sa information, no bail recommended. Muna iya, wala sang piyansa ang iya sininga kaso. Kag sa karon sa nagapunay-unay sa Cadiz City PNP Custodial Facility, siningila mga hapon ipatigayon ang pagpa-examine man siya sa iya sininga living body, buhi nga lawas. Kag pagkatapos sina nga physically fit siya muna nga tiara sa karon nakahunong sa PNP Custodial Facility sa syudad sa Cadiz sa Accionarica. So far, gina-follow up sa si Balo, pero daw matulog tawahay man Accionarica. Sabi na ang syudad sa Sagay, syudad sa Escalante. Nga, naton man sila nga check-care permit kung ano ang mga balita. And so far, sa nasiling naton, nga daw ang area subong medyo matulog tawahay, kabay pa nga mangin tayo yun, lagi na Accionarica. Ang ini nga luntad sang kalinong kakatawhay sa akton diri nga area of responsibility. Amo nga tumadulong nga report ay natamyaw talanda kay paurok-urok kay subong si Major Nelson de la Cruz sa Barangay Sipania. Kag pamilya Ispares galida sa Paglao Village, Barangay Mansilingan. Sabi na sa kay Kas Ezekiel Ispares. Kagda gali kay Pastor Gabuan nga nagapamati gid sa aton da sa may Villa o sa may Paglao Village sa may Barangay Mansilingan Accionarica. Tamyaw tama na may pagpamati da kay police di mo ta si Sira Police Colonel Calixto Mabugat, kay Capadel Diaz, kay Mr. Jonathan Diaz. Merry Christmas. Amo man siya kay Toto Jewel kag Inday Ibazang ko. Merry Christmas man. Tibong ko lang sa 17. So pamasyar ako na sa ila ang akon salakyan ikuan ko nga dani preparar kay kabalota sinako man ni Accionaric na. Ay verte. Kagkamigo no na manggubat Hari sa niya daw ay manay lubad kapugis lang. Pamati man sa aton pagdulong sang mga balita. Report gikan sa syudad sa Cadiz Norte kabay sa probinsya sa Negros Occidental para sa Action at Patrol. Ini sa Action Roger Guti Briga Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ay, Patrol! Ayos! Salamat kita sa Roger Gotim reporting live gikas sa Segundo Distrito. May gabi dira kay Police Colonel Calixto Mabugat. Nidlano ko kay Colonel Mabugat ba? Lipat ako tsura yan. Nagsalang sabi ka pauli di sa lugar yan. Kung ka pauli giman siya ti, huwag man siya kapabatsyag. Kapabatsyag lang siya kung may kachimpo siya nga mag-text sa aton. Ano pagkakalipatan man siya.
May gabi dira kay Pegasus. Laman ta kay Boss Ding Mamugat ba kay Pegasus. Sabay pa nga nagapamati pa sa gyapon sa Action Radio Bacolod. Kay Madam Tinada, kay Mrs. siya. Magsaya sini nga mga kabata. Nagabi dira kay Inday Blasa, good evening. Sa kay Kurt Nathaniel de la Torre. Paurok-urok pa sa Barangay Talok, Bago City. Araman si Rinaldo Poderoso, si Bet Butal Pilayo, paurok-urok man. Sila ni CJ Aurelio. Kamiyaw lang iasawa si Annalyn Aurelio. Toto Eman dira sa Helvetia from the Netherlands, CJ Aurelio. Merry Christmas na si mo Toto CJ Aurelio. Boyetski Boyet, paurok-urok sa mga office mate ko sa JC Appliance Corporation. Kay Greg Aldas nga Grab driver. Ay, puerti. Rin kay Boyetski Boyet. Anong salakyan ni Toto Greg Aldas sa Grab Toto Boyetski Boyet? Vios. Happy birthday again kay Dexter Sombito, ha? Kay Toto Dexter Sombito, happy birthday. Bata ni Madam Gloria Dislati Sombito. Sakay Jonathan Rinaxi. Podya si Ma'am Iris Flores kag Franny Bico sa Pulang Duta, Barangay Lagasan, Bacolod City. Balik kita pagkatapos lang sa ato sa importante nga mga pahibalo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na i-would like, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, Brown ng Dason. Brown ng Dason, singgang nga pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone? Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook? Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ano? Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka? Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka mo na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umuman natin. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to. Aksyon na aksyon talaga!
Balik diri sa balagad na standby sa report na aksyon na BJ Pasible. I-recap tanay ang resulta sa STL sa first draw kaina. 16-17, 16-17. Second draw, 3-20, 3-20. Third draw, 28-26, 28-26. Resulta naman sa Lotto 655 jackpot prize, wala sang may nakuha, 49.7 million pesos. Resulta 655, 15, 55, 43, 53, 40, 47. Again, 15, 55, 43, 53, 40, 47. Resulta naman sa Lotto 642 jackpot prize, wala sa may nakakuha, 5.9 million pesos. Resulta 642, 19, 32, 22, 34, 10, 9. Again, 19, 32, 22, 34, 19. Ayos! Gabi dira kay mayang gabi dira sa mga taga Barangay Luna, Cadiz City, si Jerry, Carl kag si Ebony. Happy lights on nang da sa Barangay Hall. Alin kay J Mag Hamantok. Natamyaw lang ni Wing Wing Torre, ang iya pamilya dira sa Valladolid, pamilya Torre. Kag sa Paranaque, alin kay Alexis Wing Torre sang UK. Kay Toto Paul Remulano da mayang gabi man. Anthony Louie Habagat, good evening. Pamilya ko dira, pamilya Ributa sa Purok 3, Barangay Granada, alin kay Ani Sarinsi Vardilosa. Kay Jmar Homicilia Martisano dira sa Calaon City, mayang gabi. Kay Security Guard Tenorio, na time kagid ni Andro Galio. Arniel Gonzales, paurok-urok si Toto Arniel Gonzales. So, Jocelyn, good evening. Si Arniel Gonzales kaya sa Bangkok, Thailand. Si Jocelyn gamonitor man. Si Hotel King mayang gabi. Bailon family sang maaw mamatigid permi. Bao si Toto Jacob Brihel Paipon. Nakasalot siya. Barangay 16, Purok Punay, Mr. Marcos Aguilio. Alin kay Anthony Louie Habagat. Marilo Baronda, good evening. Kay Narisa Ruiz Ilare, napaurok-urokin siya ho. Lolita Favila, kami ako dara si Fred kag si Cha. Luis gid sila kapamati. Salamat din kay Lolita Favila. Joseph Rizaga, pa-check attendance man sa aton sini nga pagpangalagad. Si security guard Ivan Jan Bayo ga monitor tas dalomo. Security guard Ivan Jan Bayo. Salamat kita sa mga pagpamati. Dala sa dalom ta, no? Paring kinaron sa guys ang Tokyo, Japan, may gabigid. Kay Maninoy Mai, kay Maninoy Chari, Salvacion de la Sala Carlota. Sa pamilya Mendoza, sa Bantayan, Kabangkalan. Napaurok-urok gid siling ni Dapoy. Salamat gid kay Dapoy. Sa imo sini nga pagpaurok-urok. Toto Roel Hipelga, ara mano Roel Hipelga and family. Alikanta si aksyon. BJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Aksyon BJ, may gabi please kawin. Mayong gabi aksyon na Eric kag sa aton sa ninyo nga mga ka-aksyon nga pamati diri sa aton sa iya pagpangalagan sa iya nga gabi sa balita kag update nga aton sa ni madudong sa aton sa nikron nga pagpangalagad no gina-release na sang Hinigran PNP si Esteban Hicana 80 anyos sang sitio Linao, Barangay Bato, Banwa, sang Hinigran matapos ang reglementary period. Ini ang sandig sa pahayag ni Police Major Clifford Batadhay, hepe sang Hinigran PNP. Kung na madumduman, aksyon Eric, ining si Esteban Hicana, ginlabo niya si Randy Hicana, 49 anyos, nga iya man ang kaugalingon nga bata kahapon, Desyembre 2, sa may nasambit nga lugar. Ginpahayag diri ni Major Batadhay, bangod na naimpito ining amay nga Hicana, rason kung nga ang nahanusan niya sa nga ginapahayag ispading ining iya nga anak nga si Randy.
dugang pasang hepe madugay na ni nga awayan sining mag-amay ang iya sining pension kay mantik ginalagas ni Randy ining biktima kaupod sa iya sining magulang ang sa sining tanano ang pension sining sila ang ila sining amay. So kahapon siguro suno man kay Major Batadhay na puno na or na impito ining amay nga hikana rason kun nga ang natabo ining insidente. Actually upod ni Randy ang iya sining magulang sang natabo kahapon ining insidente ugaling pagtabo sini nakadalagan ang iya sining magulang apang ining si Randy ang nalabot sang iya sini nga amay. Suno padre kay Major Batadhay daw hindi man ni gani ni makatindog no ining senior citizen nga amay nga hikana ti bangod sini no gina-release na siya sa aton sa nga makapulisan kahapon matapos iya ang reglementary period. Yari si Police Major Clifford Batadhay sa aton sa nga interview. Aksyonan man nato. Naging kuha ang suspect, bali mag-amay man lang ni sila. Tungkol sa kaingat siguro sang bata, muna gusto ni ipadako pag iya nga amay. Sa una pa ni mga bataon pa ni sila kamugay gagaway nila kagastas bong ini ang pension plus nila ang amay kaya ang duha ni ka bata nga involved one ng wala ubra mga laon. Okay. Oo, so kaya mo na ginahingabot ba nila pension sa amay nila siguro na yung pitong amay nila nawaslikan sila sa pading. Diyo sila kaya tining magulang sa mangon yung nawaslikan sa pading medyo may diferensya sa panglakat pala. Okay. Oo. So, amo na daw pabla ang magulang unang file kaso ma-1 kung ano wala man sila sing gawihon. Tapos ang reglementary period ito i-release man ito nato ng ang kabahin gid lang sang pagpahayag sang hepe sang Hinigaran PNP. So far, action na rin muna natin si madulong update para sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. Balita nagikan sa Banwa sang Hinigaran. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ay, patrol! Salamat kid Aksyon na BJ Apasible. Report gikan sa Quinto Distrito. May gabi landa Sir Eric sa transistor lang ko monitor sa imo. FB ta sir gin-like ka gin-share ko lang sir. Ati ayos. Salamat kay Toto Alex sa Montesa. Kay Nonoy Manggubat sa Robilio Taxi manandira nga pagpaurok-urok, no? Balikan ta aton siling patrol, balikan ta si Action Dale Salazar sa last kag final stretch sa aton siling palatuntunan. Before we wind up, i-check ta ang natipon nga mga aksyon balita ni Action Dale Salazar sa aton siling patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action Dale, sa balik report, please come back. Action Eric, subong nga bulan sang Desyembre, kadamos ang nag-circulate nga kwarta diri sa masyudad sa Bacolod, rason nga nagpagwa diri sa advisory kag panugyana ang hanay sang Bacolod City Police Office sa publiko nga mag-andama sa ginauyatan o kung ginahatag nga kwarta, Action Eric, para hindi mabiktima sang fake money. Actually, ginpahag din ni Lieutenant Colonel Sherlock Gabanang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Hindi lamang kada bulan sang Desyembre ang monitoring sang BCPO sa tion or when it comes sa fake money, Action Eric, kundi everyday. Pero according to iya, kumalis sang bulan sang Nobyembre, tubtob sa una nga 3 adlaw sang bulan sang Desyembre karon nga tuig. So far wala sila sang may na monitor, Action Eric, kung may nabaton nga blotter report gikan sa police station sa mga syudad nga na biktima sang fake money, Action Eric. So according kay Sir Gabana, bukas ang aton silang kapulisan, mga police stations para magbaton in kaso gidban may mga reported. Pero tingnan silang advice sa publiko nga usitaon gid ang kwarta, especially
ang yara sa mga bulangan aksyonary kati dirigid nagalapta masami ang peke nga kwarta. Pamatay na to na si Lieutenant Colonel Sherlock Gabanang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Actually, sir, hindi man lang hambal nga kada December lang, kundi everyday may monitoring gid kita parte sa mga fake money. No, in coordination man sa Bangko Sentral. Sang November kag December sining mga first few days ng December, sir, may mga na-monitor na kita. So far wala man may kuan nga may mga complaints nga may nagagwa nga kwarta. Kagang mostly lang man nga ano gid sa mga bulangan bla or sa mga store. No, pero wala man reported pa nga may kuan nga fake money. Ate mo na sir iyang ginakwanta gid nga dapat mangin maid-id sila sa pagkuan sang mga kwarta nga ma-receive nila. Kaya may mga kuan mo na dira kung paano ma-identify kung ang isa ka kwarta piki o kung hindi. Muna nga hindi lang sila maghambal nga magbato ng dayon ka kwarta. Latawon gid anay nila. Kila piso gid anay. Actionary sa may banwas ang manapla, may sudali ka persona nga nadakpan sa drug bypass operation na tak na alauna kainasang hapon Sabado nga adlaw. Iniyan natabo actionary dito sa may Purok Masinadjahon, Barangay 1-A. Sa may banwas ang manapla kung sali nadakpan diri ang suspect si Junicio at Team Junior E.S. Molot, 34 anyos, meron sang live-in partner kag residente man sang Purok Masinadjahon. Kagini siyang ginagkabig nga street level individual sang Manapla Police Station. Siya karon ng preso sa may area sang custodial facility sang Manapla PNP. Mga balita gikan sa patrol ang ka-action nyo. Action Dave Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Patro, salamat kay Action Dave Salazar. May gabi dira kay Arlene Anerdes. Anerdes, happy listening. Balik kita pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman brown na dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kubos na eskwela.
primary kag secondary ka na. Or bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanapin. Update mga siya. Matinandao na siya mo. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan kagin ng Aksyon Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sinakihara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nga, nakabatik ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay kong pritsa lang agi kaya nga mo ito. Muna ka lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya mga estudyante? Para sa iba naman nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Sa aksyon, komentaryo, sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Night ka. Aksyon! Night Patrol! Bye-bye time sa ato sa Palagad Action Night Patrol program Sabado night. Liwat ini makatakop balik naman ni Lunes. Ato sa ning mapatrol unit reporters in action nga nagpangalagad karon nga gabi. Aksyon na BJ Pasible, Roger Gutib, Nelson Pateño. Aksyon Dale Salazar, back to basa to nga piloto aksyon Nino Bogina. News Center action ang Defensor Lisay. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Bayog, with the Security Guard Campanel, Padre sa itong IT expert Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Taloksanan sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kalam sa station manager, Nona Magbanwa, production chief, news director Rex Cantong, ang inyong lagat ang Korman Action Night Patrol program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, kasiringa Dios amigos, hasta la vista. Ayang magkalipat, antes pagtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio number